Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-17 na nga petsa sa bulan sang Mayo, to'y 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining manughilapit na nga udto tigpalanyaga na dugay-dugay galiho 11:38 na mga kaaksyon nga ato sining nga oras diri sa ato sining nga pagpangalagad. Karon dugay-dugay lambadahon ta mga balita gikan sa ato sining nga mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang ato sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Ayos lang kita. Daw maro init-init ang tiyempo tano. Daw maro sanaaw ang aton sining tiyempo, no? Ginaprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kasuguan nga nagapalawig sa permit to possess and carry firearms sa may mga armas lutang kag ti ara sa inyo custody ginpalawig na ina sang presidente subong nga adlaw ginpermahan ya ini mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kag sa pinaka-latest nga senaryo ho kag tali sa Commission on Election Central Office sa pagka-senador kag party list mga kaaksyon iproklama kamo posible by May 27 and 28 mga kaaksyon, pero subong pa lang ang linyada mga kaaksyon sa mga senatorial sa mga senators nga daw dako nga bansi mga kaaksyon. Aryo number 1 si Binoy, no? Si Robin Padilla, no? And number 2 si Loren Ligarda, kagang number 3 si Idol Rafi Tolpo. Kagang ika-4 si Win Gatchalian, kagang ika-5 nga pwesto nagkadto kay Chis Escudero, kagang ika-6 si Mark Villar, ang ika-7 si Alan Peter Cayetano, ika-8 si Joel Villanueva, and ika-9 si Mig Zobere, kagang napulo si GV Ejercito mga kaaksyon, kagang ika-11 si Honteveros Risa Honteveros, kag ika-12
nagkadto kay Jinggoy Estrada. Mga kaaksyon, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! by the way, sa pagpalawig sang permit to possess and carry firearms ni Presidente Rodrigo Duterte, ginkasugtan dire nga mga miyembro sang media ay puwerte ginpanugutan kuno nga magadala sang armas lutang. Ay puwerte kun nangamon yan ni Aksyon Hendry kag Aksyon Elrite, guna lang para siguradong sigurado itaklos mo lang ang guna, mangguna ta iya sa mga garden ta, no? Para wala inkwentro balo ka kung may armas ka, depende man sa tawo do nagaisog bla. Pero depende man sa tao. Mayara man tao yang para lang protection man sa iya sining panimalay. Kag ti may mga tao man kung kaisang ti kung may authorized nga magbitbit sang armas lutang kag may permit to carry siya daw sisino man siya. Ay puwerte Sige Basta mo nang pinaka-latest nga sitwasyon dito sa Metro Manila. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon sa oriental side, kamusta kamo dira ya mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang Oxlang kita sining mga inoras kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique. Kamusta kamo dyan mga kaaksyon amon sa kahanginan kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto. Ang Department of Trade and Industry o kung DTI nagpahayag nga posible ang target sang Marcos administration nga 20 kilos balasang bugas sa pungsod mga kaaksyon. Di daw munang ginatunan nila kung madayon ang 20 per kilo sang bugas. Ambot kung makakita pa niya. Pero sa isa ka interview sang DZRH Manila sa kay DTI Yusek Roth Castillo, kinanglan anay nga ti matun-an mayo ang tanan-tanan nga magiging implikasyon nito sinin, no? Ti palayag ni Castillo kung kaisa ginatun-an ang sadtong 2018 bala nga pagnubo sang presyo sang bugas, pero tungod lipot gid lamang nga panahon ang kinanglan nga tun-an para panubuan ang presyo sa 35 per kilo mga kaaksyon. Ti kung mag 35, mag 30, okay naman pero ti subong daw puwerte gid, no? Daw terrible gid nga pagsaka, no? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincialiga, balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa inisyal nga voter turnout sa Negros Occidental
nagdangat sa 83.63% suno sa pinakalites nga report sang Commission on Election. Kaga Negros Occidental hindi anay magbaton sang ipadala nga COVID-19 vaccine sang gobyerno nasyonal. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, Vice Mayor Elcid Familiaran ginatugyan sa masunod nga administrasyon ang liderato sang lokal IETF kag EOC sa Bacolod. Sa balita naman kay Aksyon Ida Nabuso sa Bacolod City Police Office, Police Station 7, ginahulat na lang nga makapapanaog sang ang duha ka warrant of arrest ni Daryl Dasa nga karon yara pa sa ospital ginabulong. Sa nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kang tanan sa nukpo nagpanguna sa may pinakamadamo nga nadakpan sang Comelec gun ban. Kag nagabayli sa fiestaho sa Don Salvador Benedicto, ginbuno man niya ba na man pilason ini mga kaaksyon ang biktima. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon na Ida Nabuso, karon dugay-dugay deliberation for retention sang drug cleared status sang mga barangay, ginpatigayon sang PDEA sining nga aga. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon no Roger Gotib, patong-patong nga kaso ang atubangon sang 18 anyos nga lalaki nga ginaligaw rapist nga nadakpan sa syudad sang Sagay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava kag San Carlos Tubuso area sa kapersonao nga may standing warrant of arrest para sa kaso nga rape na tigayon nga nadakpan sa San Carlos City PNP. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito, isa ka persona nga may standing order of arrest para sa kaso nga rape na tigayon man nga dali lang Silay gali ni sa iya sa Silay, no? Ang kay Aksyon Nelson Patinio, kapulisan sa Banwa sang Tubuso, may person of interest na sa pagsulod sang kawatan sa gasol outlet. Sa balita naman kay Aksyon na Vigya Pasible sa 5th District, isa ka persona arestado bangod sa paglapas sang RA 10591 sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita naman sa national, disqualification case bato kay presumptive President BBM ginpasaka sa Korte Suprema. Sa balita sa Commission on Election, nagapanawagan sa mga kandidato nga magsumiter sang ilang nga susi. Kapulisan nagpanumdum nga tubtub Hunyo 8 pa ang ganban. Kag DILG nagapanindugan nga wala sang dinayay nakaligad nga election. Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian ninyo dugay-dugay, no? Sa aton sining pangalagad, sige, nakatimo na ni gurong halos kalabanan nga mga kaaksyon ta nakapanyaga na. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay sa aton sining pangalagad. Plus ang inyo sining mga greetings sa tinguan taman ina karon dugay-dugay nga madala sa inyo siniig talopangod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay
mahatag tanay pila ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikan kong mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa Ayos. Sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian Resisio, Andre Flores Baryoga, Jocelyn, salamat gida. Aksyon Vidya Pasible, araman ga monitor man. Ricardo GRG Balinas, may lang pamati Ricardo. And Donald Cabasag, Mon Art, salamat gid Mon Art. Sa kay Pontesion, thank you so much Pontesion. Eprek Mandioya, si Yani Tolentino, Bibi Gregorio Yolo, si Jocelyn, Jolin Arisgar, no? Salamat gid Jolin Arisgar. Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Jeneline Loki. Correct ni sa? Jeneline Loki. Thank you gid Jeneline. And sa kay Ray Flores Barriuga, Jose Marie Cardos, Jocelyn, kay Alfredo Sidigo, no? Nida Bilyote Olarte, and James Carl James, salamat gida. Thank you gid. Okay, sa iban pa naton nga mga kaksyon, lantahon tanianay kung mayari, Padre. Sa kay paring Binji Felisario, salamat gid paring Binji, ga-monitor siya sa Marikina. Thank you gid, halong man parikoy, paring Binji Felisario, no? Paripiding, ba si Piding. MGS Candido Hildore, salamat gid. Donald Cabasag, kag check attendance lang sila sa City Engineer's Office sa La Carlota. Thank you so much, gid Donald Cabasag. Ayos, sa kay Bibi Gregorio Yolo, ga-monitor sila sa DSB, Poblasyon DSB. Salamat, gid. Ayos. Okay, thank you, gid. Sa iban pa naton nga mga kaksyon, karon dugay-dugay, tirahon tay na ang inyo sining mga greetings, no? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
gamit ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Aksyon Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 11:59 na las 11:59 na tigirigma na mga kaaksyon. Sige paghimos na kay tirahon ta dugay-dugay ang ato sini nga pagpanyaga, no? Ayos, sige, standby. Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga udto mga kaaksyon. But before sina, life extension na Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo. karon galing adlaw ga sa ulog sang ikapilayaning kadlawan si Doc Ramil Oy. Happy birthday Doc Ramil Oy. Happy birthday Doc Halin diri sa pamilya sang Aksyon no Radyo Bacolod, no? Ika 22 guro ni Doc Ramil subong ay.
Doc, happy birthday. Katuan tanay balita ni Aksyon na idinabuso sa patrol ini may kang tanan sa deliberation for retention sang drug cleared status sang mga barangay ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency sining nga aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Iden Abuso. Aksyon na din. Action Rex, nagpatigayon sa deliberasyon sininga aga ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 para sa revalidation sa mga drug-cleared barangay. Agad mahibaluan kung mapabilin sa mga barangay ang ila drug-cleared status. Through PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion, 194 ang gin-deliberate sininga aga kag wala man sang may na-revoke ang status. Dugang pa kung may ara gid man sang hindi kapasar, hatagan pa sila sa 30 dias agad masolusyonan ang nakita nga problema kaangay sa mga may pagkadiskubre nga may panibagong nga drug personality sa ila barangay. Nahibalaan? Dili sa Negros na kag Bacolod, Aksyon na din. Right. Ang deliberation nila for Negros and Bacolod ni kung bilog nga Region 6. Whole of Western Visayas, Action Right. Okay. Ti ang Negros ni pila ka bilog di mga LGUs nga na dala na sa deliberation nila. Wala niya pa Action Right send ang breakdown pero mostly from Antique niya kuno kagkapit ang sa revalidation subong nga aga. Kaya nagligat to nga deliberation bag ulang man may na drug clear diri sa may Negros Occidental. Kung mo ang Negros Occidental way madala sa deliberation nila subong. May ara Action Right pero wala pa siya ka-send sang exact number gid kon pila. Kaya bali may nag-apply liwat for retention sang status sang drug cleared barangay. Yan ba nga kabudlay mo na daan para sa mga barangay kiti ang mga drug personalities galumpat-lumpat man mo from one barangay to another. Tikis drug cleared na tapos nag-install naman ang isa ka drug personality di mabalik naman sila sa uno. Yung nahambal niya, kung may madagdagid man, kung hindi ka pasar, tagaan pa sila 30 days ng reglementary period para amote ko pali, no, nanila kung palayaso, no, kung paano himuon sa barangay Action Rex, nga wala da sang may makita nga ang intel sang PDEA. Ambot ang nagligad, itong gin-declare bla action na din, atong nauna pa na anong status sinasubong man? Cleared gyapon? Sa kasaysayan, kung Action Rex ang ila, sininga revalidation, so far, wala pa man may na-revoke. Hambal niya. So, po tilingon, bisan dito sa Negros Occidental, kag Bacolod, ang mga yara sa listahan ng drug-cleared barangay, napabilin lang sila gyapon ng drug-cleared barangay. Kasi, good news ni, kay sa out of 4,061 ka barangay, diri sa Western Visayas, may yara na sang 3,560 ka-drug cleared barangay. Halos 87% na sa bilog nga Region 6 ang drug cleared barangay. Kasi ang balsang PDEA, dako ini Action Rex nga number, dako ini nga data, kagkabay pa mapabili na ini. Although nga damo, ang sunod-sunod sa gihapon, yung mga drug operations, yung ginapatigayan sa PDEA, subong man sang kapulisan. Pamatinatan si PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion. Conduct kami sang deliberation sa retention of drug cleared status 194 barangays this morning. Tapos next week we will be conducting ang aton nga 39th oversight committee deliberation sa drug clearing kas retention pagit ma'am sa May 27. Yes ma'am, oo. Pero ang specifically sa provinces of Antique, Capiz, Guimaras, Negros Occidental, Cagina ma'am. Bali, ang Cagina, ma'am, nga 194, amo ni siya ang mga previously declared naton nga drug-cleared barangays. Tapos nag-submit sila, ma'am, for validation process para nga ma-issuehan sila resolution nga retained ang ilang status as drug-cleared. Pero as for the drug-clearing operations, ma'am, out of 4,051 barangays naton diri sa Western Visayas, may ara na kita 3,550 nga deliberated. Balita na sa patrol, ang ka-action ni Aksyon idinaboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na idinaboso. Balita gikan sa patrol.
live extension super fiber anay kita, no? May connection. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyone! ACS-Milyone! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Matapos ang balita sa patrol kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon. But before sina Aksyon Dale, daligid lang standby si Presidente Rodrigo Duterte daw sa akong pirmahanay, no? Ginpirmahan niya ang kasuguan para sa pagpasangkad pa sa sanggunian kabataan mga iskebla atensyon nga nagahatag ini sa daily honorarium for SK officers. Requires a certain qualification for SK treasurer kagiban pa mga kaaksyon. Amo nang pinakalites nga ginpirmahan sang presidente daw sa akong pirmahan na isang presidente kay until June 30 lang siya mo. Mga lapit na lang siguro June 30 matamat na siya panghimos na sa Malacanang kay masulod na ang bag-ong presidente. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Vice Mayor El Cid Familiaran ho, ginatugyan niya na lang sa masunod nga administrasyon ng liderato sang local interagency task force kag sang emergency operation center sang syudad. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, wala pa din sa ideya si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran kung wala magapabilin siya sa pwesto bilang chairman sang local interagency task force sang LGU sa Bacolod City Action Rex. So according din kay Familiaran, nakadepende ni sa mga desisyon sang bagong administration nga pamunuan ni Mayor-elect Albi Benitez sa Action Rex. Pero isa din sa mga suggestion ni Familiaran nga ang yes nga stress National Rex nga ideya nga kung hindi man gid siya hatagan sang exposure ining mga kubines nga damlag lang nga nagdalaog sa Mayo 9 nga election Action Rex para at least matagan sila sang responsibilidad ining mga young elected officials. Ginpahaling Familiaran nga sabay naman niya sang Emergency Operation Center depende man sa gihapon sa mga desisyon ni Mayor-elect Benitez Action Rex. Kasi kumadumduman nga sang 2020 sa nag-start ang pandemic mga January 2020, si Familiaran isa sa mga naguna sa COVID-19 fight sa syudad sa Bacolod Action Rex. Samtang nalandaw ni Familiaran nga so far Action Rex siling tao ti alert level 1 so far mo ni pinakanubo no nga alert level system. Kay hindi na ma-implement ang COVID-19. Anong status na gani? Alert level 1 patasubong Aksyon Dale na no? Yes, alert level 1. Kaya before Action Rex, may mga suggestion from na show ITF, ang alert level 0, bala, no? Nga, ako na tunga na gid kanon ang COVID-19 situation sa isa ka lugar, pwede ma-implement ang alert level 0. Pero according kay re-elected Familiaran, nga si alert level 1, daw amo na lang ginalantaw ni Action Rex nga pinakanubo nga ma-implement bigay sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Kasi I do not know with the new administration. I can work with anybody. Ang ako for me, ang ako ang mga new one bala. Mga hobby na, i-expose natin. Pagkaan ka sila, responsibility siguro to prepare them para sa dason na pinili ay discretionary on the part of the mayor na siya. Pwede
Depende man. Depende sa amon nga istoryahanay siguro. Sinong personalities nga rather with which I can work with. Again, tibilin na sa Chief Executive kung ano yung iya nga paglantaw sinada or retain niya na or not. Give it to him. Hatag na sa bako nga magpungko. Action Rex na patiratingog ni familyaran so ang matang sining palayag dati pwede man siya ma-retain pero depende na sa gihapon kag sa iya pwede man siya sa gihapon makatrabaho bisan pinadira ang mga personalidad nga ipahamtang sa IETF o na Bacolod Emergency So far, okay Operations man ang pagdumalhan ni Vice Mayor Elcid sa aton sining local IETF. Kag bisan si Councilor Emang, araman sila sa pwesto, pwede man na siguro, pero depende pa na sa bagong set of officials bala sang syudad kung sila man gyapon action dahil. Iya Action Rex. Depende kag kung may mga system nga pagabagohon no tiya mo na ang wala pa naton may balon Action Rex. Since comes June 30 sang udto may mga transition nga magatabo Action Rex nga sa karon ongoing ang preparation especially ang Office of the City Mayor latimman ang Office of the City Administrator kag ang Office of the City Legal Office Action Rex. Si Kong Greg among tagpamuno no sang transition. Yes, kabahin ni Mayor-elect Balita, si Congressman Greg Sataya, ang isang mamuno Action Rex sa sa Manila. Manila pa si Kong Greg Subong? Yes, Action Rex. Kagati once na mag-abot rin siya, kay last time nakasibilano natin si Councilor or re-elected Councilor Espino, kati once na makabalitis Congressman Greg Sataya, muna niya siling naman yun na priority Action Rex ang transition. From Lunali administration to Benitez administration of Rexa. Aga naka-mention man na, CCTV Officer ni Bayatan nga gina-supervise man ng Action Rexa nga DILG whilst kami mga kanbago sa liderato sa local government unit since may mga process man na dapat sundon at i-comply ang outgoing Action Rexa administration para maging smooth ang transition sa incoming administration. Balita dikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na aksyon na Marlon Hinovia, tirahon ta dira dugay-dugay ang balita mo sa Kapitolyo, no? Dire kita, basi ko nakakita kamo sang kahita ni Nonoy Manggubat bla ni Concordio na ang ngalan sang iyada nga mga papilis mo Concordio Manggubat, no? Basi ko nakakita kamo nakapulot kamo bisan ang money lang dira hindi lang mabalik basta importanteng lisensya arad ang iban pang mga papilis niya sini ambot din niya nawigit yang basta part kuno sang Bacolod basi ko nagka-monitor kang nakapulot kamo bla sang kahita ni Nonoy Concordio Manggubat lihog ta informed diri sa Aksyon Radio Bacolod or sa pinakamalapit nga police station kay parang maklaim yaman ina ay pobre man gilibion ga kulusmuron sa kaina lingid din man to nawigit man. Sige basi ko nakakita kamo sang wallet ya sineya. Kung masubrahan ang tambok sa atay ini Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, inisyal nga voters turnout sa Negros Occidental nagdangat sa 83.63%. Kag Negros Occidental hindi anay magbaton sang ipadala nga COVID-19 vaccine sang gobyerno nasyonal. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga agagin palayag ni Comelec Acting Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar nga ang inisyal nga voter turnout sa Negros Occidental may angot sa nakalikat nga May 9 election. Ang ara nagtupa sa 83.63%. 83.63%. Pero ginaklaro lang ni Salazar nga ini ang makabig nga inisal pagid lamang kay ginbasihan lamang ini sa ginatawag nga CCS o Consolidation and Canvassing System. Pero kay Salazar ang basihan nila sang final nga figures nga amo ni ang basihan nila sa pagsumeter sang report nila. Among ginatawag nga EDCVL, ang Election Day Computerized Voters List. Hambal ni Salazar kung kanamuon sa mga botante nga nagboto ang pagkahambalan, ini Negros Occidental lang ha, excluding kung waay na di malakip ang sunod sa Bacolod. Ang Negros Occidental may ara sang 1.6 tubigsak 1,619,246 nga mga registered voters. Ang nagboto hambal ni Salazar naggalabot sa 1.3 milyon. So matuta siya sa sobra 83%. Ako paturuban nga unagin ng siling ni Salazar nga ang gina-expect niya, ang ginalauman niya nga magasaka ang voter turnout sa mga 2022 tungod una sa presidential election ini kay sa masamihan pa niya basta gani presidential election damo sang mga nagaboto. Yari sa Atty. Salazar ang Otsali. Based sa kwan, so pwede mo itong canvas na generate sa aton nga yung mga CCS of the election canvassing system na kita sa 80.63%. So well, like the say, the
kuan no kasi is definitely nga mo kiniya kay makinani ang sasubong niya kaulat pa kami sa report niya from the ground ka submit gid kami na iya sa amon nga report based sa amon nga EDCDL mga nagperma bla nagboto nagperma mga muna amon ang EDCDL among purpose siya sina iya nga aton butante sa Negros aron man lang siya sa alam ko province while apot ang makulda sa mga 1.6 so ang nagbutar based sa si account sa aton nga CCS ara sa mga 1.3 so around 83% ang voter turnout nato. Si Atty. Salazar, tubtob lamang ini siya sa June 8, no? Nga magpangalaga diri bilang acting complex supervisor. Dili siya balik? Pabalik siya sa iya sa ginhalinan nga probisa sa Aklan. Taran-taran nagsunrex nga mga gin-assign, gin-destino, bala nga mga election officers sa nagkalain-lain nga mga probisya. Mabalik pa na sila. Ay ang election period hasta sa June 8 mo, no? So until June 8 lang ini sila tanan. Ti sinubulos na siya? Ang regular gidi si Atty. Ayan Lee Ananoria. Ananoria sa Iloilo? Sa Iloilo, no? Mabalik din sa Negros Occidental si Salazar. Pabalik naman dito sa may probinsya sa Aklan by June 9 Aksyon Rex. Huwag man na so para sa nalagko ang mga problema dali nga na sumalang. Si Atty. Salazar on eleksyon na paghamalan dali sa Negros Occidental. Sa ibang nga balita, isingit ko ni kay subong nga aga na tabuan namon ang presensya dali ni Dr. Claudilia Papilio. Amo isa ang in charge sang COVID-19 vaccine distribution diri sa Negros Occidental. Kagabi lamang gali nakabaton sang mensahe o kon tawag si Dr. Papilio halin sa gobyerno nasyonal. Mga tao bala sa gobyerno nasyonal nga assign sa pag-distribute sang mga bakuna nga ginadunar sa nagkalain-lain nga probinsya. Kaya gintabalo si Pabilio nga may ara naman sutandi nga COVID-19 vaccines nga natalana iga tulong dali sa Negros Occidental. Di ang wayman ginsiling kung saan o ini nakaschedule o galing ka ang bali Pabilio na bangkot lang ang assign to sa gobyerno nasyonal kung bala ano ang stocks o kanamuon sa mga COVID-19 vaccines diri sa Negros Occidental. Gambal ni Pabilio bulo bastante pa, no? Damo pa sang naka-stock subong sa cold room. Sabi na ining Pfizer nga violet cap amo ni ang para sa mga may edad na no nga Pfizer COVID-19 vaccines plus damo pag nabilin diri nga orange cap nga Pfizer nga para naman sa mga kabataan o kon para sa pediatric vaccination. Gambal ni Pabilio, hindi lang anoy kay kung ipadala nila ang provincial government tangod wala sang pwede nga mabutangan sa cold room o kon storage action Rex. Gambal ni Pabilio, matawag liwat ang gobyerno nasyonal sa iya by Thursday o kon buwas nga adlaw. Pero bastante pa man ang aton sa ning vaccines? Bastante ka Aksyon Rex. Amo na ang rason ko nga ang hampal ni Pabilio sa nagtawag sa iya, hindi lang anay kami magpaton, di kayo ay butangan. Damo kay problema gapon Aksyon Rex kuno ang pagpabakuna kay una bes damo ang nagapabilipad gihapon plus damo ang nagapangindi man sa booster shots, labi na kita mga senior citizens. Kaya ang Bali Pabilio, based on observation niya, halin sa field man, ang reklamo sang mga nagpuna pala sa Rex first dose, kaya gani ang nagpa-second dose, kaya nagkulbaan sila sa inbatya, nga nobla, nga epekto, di hambal nila, duklae mo to, nagpalanguya lawas ko, nagpalangkit-lawas ko, nilanat ko, okay na to hindi na lang ko magpa-booster. Ano nang rason, hambal di Pabilio Aksyon Rex. Bumana isa sa mga kapitatan nga ang damo sa bungsang stocks gyapon ang COVID-19 vaccines dara sa cold room sang Provincial Health Office. Yari si Dr. Pabilio, angot sorry. Doc?
Wala man sila naghambal when. Ang message sa ako last night was, ma-ask siya if we could, if our storage is enough for among kadamo. So, as of now, we cannot kay full ang amon ultra-low freezer. Hindi pa available. We have to dispose ng anay. Wala sila naghambal when. They're just saying that they ask kung no. They will be asking again by Thursday daw. Ang sang Pfizer nga duwa na klaseng Pfizer mo, ang violet cup kag ang orange cup. We have enough. It's just that the medyo may ang hesitant kaya magpabaksinate mga tao. Even sa booster, especially ang senior. Noon ta sa pasurod nga adlaw naman ako na ano ang pwede ring mahimo naman sa gobyerno provincial pagi kay Governor Bulig nga mabalik naman no ang kampanya sa sining vaccination program kay natapos-tapos na gid man ang sinakuay may kataran sa kampanya sa eleksyon kag natapos na gid man ang piniliay. Base ko mayara sa natutupan man ang provincial government ta ibang papaagi para mabalik naman kumbinser ang wala pa mapapakuna at wala pa magpa-poster nga magpa COVID-19 vaccines na. Ang aksyon yogikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinubaya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, ini may kang tanan sa Nukpoblaho nga nagpanguna sa may pinakamadamo nga nadakpan sang Commission on Election Ganba, no? Ay, pertino. Kag nagabayli sa kapistahan no, sa banwa sang Don Salvador Benedicto Ginbono Pilason. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang sa kay Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, maayong leadership kag maayo gid pagpalakat ini ang ginpalayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco kon nga ang ginatubod ni Aksyon Rex amo si Police Colonel Leo Panitan bilang direktor sa Negros Occidental Police Provincial Office. So no, kay Donasco, maayo gid ang leadership ni Panitan matapos nga ginapatuman gid ang hugot nga pagpatigayon sang checkpoint sang Comelec Ganban na humalin sa tong Enero 9 kag tubtob Mayo 9. Labi na ang ginapatigayon man Aksyon Rex nga armas baylo bugas sige na iya mo kag ang pagkadamo nga wanted person nga dinatpanay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang data Aksyon Rex nga nagwa diri sa baseman sang Nokpo nga ang Negros Occidental kung dinakpanay sang armas luthang ang paghahambalan nagapanguna gid siya sa mga component cities sa Region 6 kag probinsya man. Damo gid siya ho kay 42 ang nagasunod sa iya Iloilo Provincial Office man o kung Iloilo Province 25 lang. Nagapangatlo diri ang Bacolod City Police Office sa Bacolod 13. Ang nagapang-apat diri among Antique man nga probinsya Siam, pagwalo naman diri ang Capiz kag Guimaras kag tagpito diri o pito diring Aklan kag ang Iloilo City Police Office may 3 gid lamang Aksyon Rex. Kung dinagpanay naman niya parte sa mga patalom number 1 mangyapon ng Nokpo kay may 30 sila nga nagkaladakpan. Nagasunod diri amo ang Aklan nga may 19, nagasunod diri amo ang Iloilo City 18, ang nagasunod diri Antique nga may 9, tapos ang Bacolod City Police Office may 8, may 6 diri ang
kapis kag may ara sang duha ang iya naman sang gimaras. Sa binagpanay naman sa wanted nga persona nagapanguna diri ang dokpoman sa 68 gid ini Enero 9 tubtob Mayo 9 bilang Action Rex 2022 sa 68 gid nakaladakpan sang nokpo. Ang nagadason diri nga may damo man amo ang aklan nga may 25, mainti ang iya sa Iloilo City Province. 19 o ko ng Iloilo Province gali may 36. Ang Bacolod City Police Office 19. Ang Antique naman niya 18, ang Capiz 12, ang Guimaras may 8 Action Rex. Sunod diri sa kay Donasco nga si Pamitan nagahatag gid sang advice nga dapat tutukan gid sang kapulisan ang ini nga mga butang Action Rex. Occidental is a very big province composed of 13 cities and 18 municipalities. But we cannot disregard the fact na ang leadership with our provincial director ginapokpok ginangaton mga COPs to really work to prove their worth, especially na they're given the opportunity to become the chief of police in the city or municipality. And other than that, with the operation ng ating personnel, and our program is most especially ang ating armas may lubukas have been really working well sa mga pumuluyo natin in exchange of sacrifice or groceries or money is surrender lang nila ilang mga lost firearms. Awalan nga porosyon sa palayag ni Donasco angot sini. Ay ulay hudon ko lang isa ka balita iya ho dito sa Don Salvador Benedicto may ara na to gali mga piyesta man sa Puro Camote, Barangay Bagong Silang. May piyesta nagligan nga gabi. Isa diri ka persona Action Rex ang naga saot-saot gido may takawalo kun anong sunata sini basi paro-paro jibla. Si Crisanto Ilmitanyo, 19 anyos soltero, taga Puro Kumayan sa Maman nga barangay, tinuparan lang inisyal sang suspitsadong tugtog niyan way pamakilala kung sino ato kag hinandos ini siya Action Rex. May lang kay wagid ini mapuruhan na tigayon pang nadala dito sa San Carlos City Hospital nga ginabulong sa sini nga mga tinyon. Cerebri kay Police Lieutenant Beverly Canto, Deputy Chief of Police ang DSB PNP, ang suspect karon gina-check pa kung sino ginato kay medyo madulom kag wagid makilalaan man may mga bipat man wala gid nakilala and binahibaluman kung ano gid ang pinakamotibo sang nasambitiya nga krimen. Karon sa hapon dungagan tang balita kay sa Escalante may tiniro man to Action Rex. Check ko lang ang sitwasyon niya kung kumusta. Duha ini ka persona ang ginpanglutang kagabi. Kagiban pa ka balita karon gikan sa Nokpo. Balita sa Nokpo Action, Brian mo din nag-report. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay sa aton sining mga reports dugang. Aksyon na din abuso kag nga aton sining mga out of town reporters mga kaaksyon. May tisi anay. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa tamang serbi. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, Ang mga kaaksyon na standbyan ay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa kay Marilo Travilla Catinoy. Salamat gid, no? Emilia Hiponeya, salamat gid. Duhan na sa katuig sa Rex. Bali apo niya. Duhan na sa katuig. Salamat gid Emilia Hiponeya, no? Ang apo niya si Sammy Hiponeya. Happy birthday. Ayos, dagang salamat, Madam. Okay. Madam Elizabeth Gamala, salamat gid, Madam Elizabeth Gamala, no? Idilaw, salamat gid, Humalumina, kag sinanay sa Belda, galigid na tamyaw man ni Idilaw sa. And Joe Mungkal Torilla, may lang nga pagpamatid sa Binalbagan, no? Jose Mungkal Torilla. And Jimping Graces. Salamat gid James Pring Graces. Live from Canada. Thank you so much James. Leonila Tarosan. Malang nga pag-monitora. Christine Minies Villalobos. Imbong Jocampo. Salamat gid Raffles Genesis. Greet ko lang ang magandang asawa ko. Si Christy Raffol La Castilla. Christy Raffol sa La Castillana, Barangay Sagang. Thank you, sir. Kuhan mo pa Raffol si Genesis. Lorna Dilencia from Cadiz. Jane Marie Tagli. Tribo Burdagola. Gapamati. Palmas del Mar. Thank you, Jane Mar Tagle. Ronari Datraba kag si Tatay Tidi. May lang ang pagpamati. Virgo September. May lang ang pag-monitor. Ayos, sige, karoon naman ang iba na. Daligid lang kay matagtanay, pila ka mga komersyal sa balik lang kita, dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon kay Paul Spot III may lang pag-monitor likewise kay Ati Kimi Rimandra sa Morsya no? Kadtuan tanang balita ni aksyon na idenabuso sa BCPO ini may kang tanan sa Police Station 7 ginahulat na lang nga makapapanaog ang duha ka warrant of arrest ni Darrell Dasa nga karon yara pa sa ospital ginabulong. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, ginahulat na lang sang kapulisan sang Police Station 7 ang duha ka warrant of arrest nga ipapanaog sang korte bato kay Darrell Dasa. Sino kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla ang duha ka warrant of arrest ang bangod sa physical injury kag murder. Dugang pa, wala pa makagawa sa ospital si Dasa matapos giluthang kag napilasan nagligad nga Miyerkules ng hapon dito sa Bada Sky Barangay Vista Alegre siyudad sa Bacolod kundi inman natabo ang pagpatay niya sa isa ka panday sa tung Abril 3 kag pagkastigo sini sa iya kaingod nga balay. Ginpalayag man ni Bonilla nga sa pihak sospetsado siya sa pila ka mga krimen. Padayon man ang ilang investigasyon angot sa duha ka mga sospetsado nga ginatudlo sini na nagtiro sa iya. Pamatarapan si Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla. Lubuan ang in-expect mo lubuan. Duwa, sir. Anong isa? Amo itong lately physical injury. Ang una itong murder. Yung kastigo niya na. Para pa sa hospital, may panungagawa. Oo, iway man na sa pulian ko, hindi na naman siya. Gaulat naman siya ganito na magwayawaran. Kingadak po na. Ate, kung magagawa siya, paluap na namon, hindi ka mag-file siya ng kaso, pinamatarong niya man. Pero, so, kung hindi siya mag-file, iya man nagyapos, pinamatarong. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Patong-patong kaso at bangon sang 18 anyos blaning suspect sa ginaligar rapist mga kakso no nga nadakpan sa siyudad sang Sagay nakaligad nga Sabado ti una didto nga gin-report ni Aksyon Roger Gotib sa tong Sabado makabig nga inisabi nila to minor de edad kay daw kagamay sa iya pero pitiksintas 18 anyos na gali ini mga kakson. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Sagay. Aksyon Roger. Sa Aksyon Rex, sa sining Development Aksyon Rex, sa balita may kagkaroon sining pag-aristo sa isa ka 18 anyos kinaligar nga rapist. Patong-patong nga kaso agin pasaka sa nga kapulisan. Isa sini agin pasaka na inquest sa bahin sang piskalya. Matapos sinisya gindakop sa itong pitsa 15 sining bulan sa nga Mayo sa isa ka ginpatigayon nga may din nga investigasyon sa kapulisan sa pamaton ang reklamo sa isa man ka tagreklamo nga balay diri sa bahin sa nga barangay Poblacion 1 siyudad sang Sagay sa tinidil nga Domingo pitsa 8 antes pa man ang eleksyon. Nagsulod ini siya sa balay
Ining nadakpan nga gikilala na kay George Martinez, 18 anyos ang edad, kag residente sa Purok Laruca sa Barangay Vito, Siyudad sang Sagay. Suno sa payag ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe sa Sagay City PNP, di lang ini nga kaso nga sa diin may ara tag reklamo nga isa ka 14 anyos nga minor de edad nga sa diin nila na ini nga gin-inquest kapon nga daw, kundi nga may kaso pa sa tong Abril 23 sa isa man ka barangay diri sa Barangay Rizal nga involvado man ang ini nga persona nga ang kaso pareho man ginsulod ang isa ka balay sa kagahon kag pagkatapos in-attempt nga pagahimuslan ang isa pagid ka biktima. Payag ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Actually, sir, nung pag-nahuli na natin, humingi ka ng pasensya doon sa victim na nangyayari. Other than that, in-identify din ito ng minor na nung nasa din ng minor na natima niya ng nilisigan. Aha. Ganun din yung naging biktima ng April 23 in-identify din. Kaya ito wala na to. So, actually, yung sa minor, nakapag-file na din tayo ng kaso nito kahapon. Ang tinatapos lang natin yung pag-file ng sa incident na nangyari din noong April 23. Pero yung nangyari nung linggo, na-file na natin kahapon na is na ito. Kasama nun nung kaso na-file natin na involving yung minor, yung definition. Oo, ang pagbayag sang hepe sa kapulisan sa Siyudad ng Sagay, kag ang pasaka na lang karon nga kaso as regular filing, kay ang inquest yan na patigayo na, ining natabo sa tong April 23. Kaya sa diin may ginsulod man siya isa kabalay sa may Barangay Rizal, kag iya man siningagin tuyo ko tari nga pagkahimuslan. Attempted rape ang kaso, attempted rape ang kaso nga ginpasaka o kung ginpasaka na sa kapulisan, pero may isa pagid kainog file pa nga kaso. Report gikan sa Siyudad ng Sagay para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutim nga report, una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Goti Balita gikan sa Siyudad sang Sagay kay Marivic Rivera Delgado. Salamat gid Marivic sa imo sini nga pag-monitor dira sa Greensville. Dini nga Greensville sa Estefania kon sa Villamonte. Salamat gid Marivic Rivera Delgado. Thank you gid. Sa mga kaaksyon ta, ang regular nga pag-supplement sang life extension na vitamin. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Aksyon Nelson Patinio makadtota nay sa Banwasang Tubuso. Kapulisan sa Banwasang Tubuso may person of interest na sa pagsulod sang kawatan sa gasol outlet balaho. Ay pertino. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon na Rex Kapulisan sa Banwasang Tubuso ang may person of interest na sa paglungkab sa Petron Gasol Outlet sa Banwa.
Sa pag-imbestiga sang kapulisan na Aksyon Rex kag sa kuha sang mga CCTV sa lugar, nakita nga may grupo sa mga pamatanon ang nagransak sa nasambit nga outlet kag kapin sa 300 sa pesos lamang ang nakuha kag keypad sang isa ka cellphone. Natabo ang pagsulod sang mga kawatan sa nasambit nga outlet sa tong Lunes sang kagabihon. Ginapahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan ay hipi sang Tubuso PNP nga grupo sa mga kabataan ang ila suspek sa pagsulod sa nasambit nga outlet kag kadaman sa mga ini ang minor de edad. Napahamtang naman ang nasambit nga Petron Gasol outlet sa Purok Mabuhay Barangay Poblasyon, Banwa sang Tubuso. Yari ang dugang nga pagpahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan, hipi sang Tubuso PNP. May mga sir, mga batalon, pero wala pa namon sir ina-disclose. Under monitoring sir, mga bataon sir, wala trip-tripping siguro sir. So, report gikan sa Banwa sang Tubuso, Kaaksyon yun, Nelson, pati nyo na sa Balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Nelson Patinio, balita gikan sa Banwa sang Tubuso. Sa iluwantang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Silay City PNP, Silay City sa kapersonaw nga may standing order of arrest para sa kasong rape ang natigayon nga nadakpan sang Silay City PNP. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon Arlo. Aksyon Rex sa kapersona nga may standing order of arrest para sa kasong rape ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ang Silay City PNP mga tak na alas 12:30 sing hapon kahapon nga adlaw dira sa may Blumentritt Street Barangay 1 siyudad sang Silay. Ang suspect nga nadakpan ginkilala sa kay Oscar Gonzales y Lagunero, 30 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumulyo sa Hacienda de Fuego 2 Barangay Bagtik siyudad sang Silay. Din siya ang natigayon nga nadakpan sang mga kapulisan pinaagi sa pagpamuno ni Police Major Jubito Bose kag Police Lieutenant Wilmore Cuare kaupod sang warrant in sa Puena Section San Silay City PNP. Sang ini sila ang nagpatigayon sa isa ka operasyon batok sa mga wanted na mga persona dira sa siyudad San Silay nga nagresulta ini sa pagkadakaw sa nasambit nga suspect. Ang nasambit nga suspect, Aksyon Rex, ang mayara ini standing order of arrest nagikan sa korte pinaagi sa kay Honorable Leonardo Facultad, ang presiding judge sang Regional Trial Court Bern 69 sa siyudad San Silay nga napitsahan ini May 6, 2022. Ang nasambit nga suspect ang nagapakatubang ini sang kaso numero 13493-69 para sa kaso nga rape o kon paghimulos nga kung sa diin wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte kag ang suspect sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Silay City PNP. Sa lugar sini yari ang pahayag ni Police Major Jolito Musi sa Estadio sa Aksyon Radio. Oscar Gonzales y Lagunero, alias Oscar, taga Hacienda de Fuego, Barangay Bagtik sa Ilisin edad. So, isa may ginapangato mga kaso ng rape. So, right now, may recommended nag-issue ni Honorable Judge Leonardo Facultad Jr. sa Brand 69 LCP. Si Police Major Jubito Bose sa interview sa Aksyon Radio. Reporting live from Silay City PNP. This is Aksyon Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Arlo Ticar. Matapos ang balita ni Aksyon Arlo, kaduantang balita ni Aksyon na VJ Apasible. Isa ka personaho arestado bangod sa paglapas sang RA 10591 kung illegal of firearms sa syudad sang Kabangkalan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon VJ Apasible. Sa detalye sining balita Aksyon VJ.
Action Rex, arestado ang isa ka persona bangod sa paglapas sa RA 10591 o kun ining Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act sa syudad iya sang Kabankalan santong tinalikdan nga Mayo 13, tuig 2022 sakna alas 5:45 sang aga sa sitio Tinago, Barangay Orong sa nasambit iya nga syudad. Ginkilala ang suspect nga si Jonel Magada, 45 anyos, kasado, isa ka hog breeder kag residente sa nasambit iya nga lugar. Ang pagpatigayon ng Action Rex ang search warrant ang ginpangunahan ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief for Operations sa Cabancalan City PNP, kag sandigman sa Service of Search Warrant number 2022-04. Balita nagikan sa syudad sang Cabancalan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon na VJ Apasible, no? Ang petisyon to cancel sang candidacy ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang yara na sa Supreme Court, mga kaaksyon, no? Ang petitioners represented by the former Supreme Court spokesperson Chodore T. Ang naghingyo sa High Court for the issuance sang temporary restraining order o kung TRO nga pastapon na naya to stop Congress, mga kaaksyon nga nagapungko sa National Board of Canvassers from canvassing the votes for Marcos and from proclaiming him as the president, mga kaaksyon. Ay, puwerti, no? Bangod man, ginpabutyag sini sang petitioner nga material misrepresentation sa iyang Certificate of Candidacy o kon COC. Ang Supreme Court sunod diri sa tag-petition ang kinanglan kansilahon kag deklarasyon ang pagkadaog sa pagka-presidente kag ang iban pa, mga kaaksyon. Ang mga petitioner ang naghingyo sa Supreme Court sining adlaw bangod sang paghatag kuno sang petisyon, ang pag-grant sang relief prayed for the reversing kag pungkuan ang nasambit nga tinutuyo sini sang nakaligad nga May 10, 2022 kag i-resolve ni ang adlaw nga kung sa din palayag sang Commission on Election, mga kaaksyon. Ang pag-file sang petition before the Commission on Election sadtong November 2021 pabla mo, Nobyembre tuig 2021 nga ginpabutyag ang Marcos ang nakakomite ini sang crime of moral turpitude, mga kaakson, and perjury by making false representation sa iya sining COC. Mga kaakson, no? Tax evasion case ini ang gina-fight nila. Ang petition ginjunk ini sang Commission on Election and Bank right after the May 9 election, kag gintugyan na lang sa mga petitioners nga idalon sa Supreme Court ang ining tikang para gamiton nga final legal option para ikansilahon ang kandidatura ni Marcos, mga kaaksyon. Ginahulat sa karon ang mga desisyon sang panibago nga petition nga gin-file naman sa Supreme Court. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dire kita naiho sa ato sining mga kaaksyon Evergreen Herbal Capsule. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog drama diri sa Aksyon si manager suportado din tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning.
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ng aton oras, mga kaaksyon sa nabilin nga mga ginutlo diri sa ato sila nga pangalagad kay Novi Magapan galiho sa DSB may lang nga pamati Novi Magapan, no? Sa mga kaaksyon ta kay naging report ni Aksyon na Brian Morden ang mga violations sang gun ban kag ang gun ban by June 8 pa mga kaaksyon matapos ni. But sa report diri sang mga kapulisan sa bugos nga pungsod Pilipinas nga ang gun ban violators mo damo gid man, no? Kay diri gin panumdum sang PNP ang publiko nga ara pa sa gyapon kita under kita sa gun ban, no? Tubtob pa ini Hunyo 8 mga kaaksyon. Sa datos nga ginpagwa sang Philippine National Police tubtob ini kahapon Mayo 16 yara sa 3,273 ang mga nadakpa, no? Ang mga naaresto bangod sang paglapas sang COMELEC gun ban 3,167 sa ila ang mga sibilyan damo sibilyano makin mo ni 3,107
mga kaaksyon. 61 ka mga security guards and 23 ka pulis kag 22 ka mga soldado. Ay, puwerte ba? Amakin mo na ginignore man nilang pulis ni kag mga soldiers, no? 23 ka PNP, 22 ka mga Armed Forces of the Philippines, no? Naibaluan nga sa 3,068 ka mga police operations, 500 o 2,535 ka mga nagkalain-lain nga sahi sang armas lutang ang na-confiscate magluwas sa 15,789 ka bala kag 1,085 o kung 1,185 kaiban pa nga sahi sang armas luthang mga kaaksyon, no? Ang pinakamadamo nga naaresto sa Ganban amuni ang sa Metro Manila nga nagdangat ini sila sa 1171. Grabe, no? Dumudamo gito ya sa Metro Manila ang mga nagkaladakpan, amakin mo sobra 1,000. 1,171. Nagasunod dire ang Calabarzon area, no? Calabarzon 354, Central Visayas including nakita dire 338, kag ang nagapang-apat dire ang top 4 mga kaaksyon among Central Luzon nga may 303 ka mga violators. Una na nga ginanunsyo sang PNP nga ikumpara or nga kumpara sa mga election na kaligad nga 2010 kag 2016 pinakamanubo ang 20 ka mga violated election related incidents ang na-record sa itong nakaligad nga election. Pero kung lantawon ta subong nga tiyempo ay puwerte kadamo gid. Grabe gid, no? Grabe gid mga kaaksyon, no? Ti kabayon ta nga hasta lang dira kag hindi na bala pagkuanon dugangan pa, no, ining mga records mga kaaksyon. Ay puwerte, terrible nga mga violators, no? Amakin mo yung PNP kag Armed Forces of the Philippines nga kay baluman lang sila nga may gun ban pero sige sa gyapon ba dugay-dugay pa makmo June 7 pa matapos mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. By the way, aring mayong balita kay ang isa ka kadisnon taga Cadiz, may lang pagpamati kay Juan Salmiti Isiha, no? Ga monitor sa sining mga inoras. Taga Cadiznon, congratulations sa isa sa mga kandidata sa Miss Philippines Earth 2022 mga kaaksyon. Miss Philippines Earth 2022 kandidata taga siyudad sang Cadiz, ang 21 anyos nga kadisnon nga beauty queen, beauty queen na nga si Jaira Alia Olvinada, no? Buti talaga din siya sa siyudad sang Cadiz, basta Olvinada, taga siyudad ni sang Cadiz mga kaaksyon, opisyal nga kandidata na sa palabuton nga Miss Earth 2022. Si Olvinada ang nag-eskwela bilang third year chemical engineering students sa Technological University of the Philippines sa Manila mga kaaksyon. Good luck sa ato sining taga-Cadiz si Jaira Alea Olvinada nga kandidato sa kandidata sa Miss Earth Philippines candidates mga kaaksyon, no? Lantawon ta niya kung mapalaron. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon ang ibantang way malabutan pa
buwasantan lang ini mga kaaksyon. No? Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This is My Life, sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon, Walma Sogaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kaginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.